Lungsod pila ka madalaguan nga mabalita sa patag sa Nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sa bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring nga Bombo Correspondence, Bombo Volunteer sa maghatag man sa pila ka madalaguan nga magabalita. Pinakuli nga ma-report nga nagkananabo assign sa nasitag sa Camera of Responsibility. Antes ang tanan na pag-tamyo sa ato sa ring nga makautor matag Palamatita Broad. Baga pinanggatanga man ng Grand Seca mabakurod noon nga dito sa lasang pungsod nga nagalantaw na kagmati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sang pang-Webes nga edisyon maulanon. Sa gihapon nga daw sang Webes ri sa aton sa nga pangalaga. Dugin palipay-lipay lang kita sa duha ka adlaw nga ay katupa ang ulan pero ti siring adlaw sang Webes. Para naman subong nagatupa man ang manipis nga pagpuno panaliti sa pila ka lugar sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. 6 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Ano ato lubing tulopang doon pila ka madragkuan nga mga balita sa ato sa ring nga mas top stories of the day. Madragkuan nga mga balita ma-update kita karon niya makabran sa sining pinaka-latest no nga parigayon nga raid sa Budiga sang Kalamay dito sa may bahin sa area sang Pampanga no nga ginadudahan nga ginatuguan sa ginahord nga Kalamay. Gin-raid sang aton sa nga mga otoridad no, and then after sina no may ara pagid sa luwas sa San Fernando Pampanga, may ara pagid sa Bulacan. May isa pagid ka Budiga dito mga kabanan no, sa bahin sa Bulacan. Ang Bureau of Customs o na BOC no, amo ang parigayon sang sining raid no sa bahin sa sining mga warehouse sang Kalamay. So ibalaon pa ni kon balati ginahord gid man ibisigahan pa no. So agod nga matumod kag mapasakaan sa nagakaigo nga kaso. Mga involved nga mga persona diri kon mga tawo diri makabaran sa siring nasambit iya nga isyu karon nakakulang sang supply sang Kalamay sa pungsod Pilipinas kag siyempre bago kuno sa kakulang sang supply nagamahal ang presyo. Nagatig-up na kita makabag pagkabati taga malapit na sa 1.2 pesos ang kilo sang Kalamay. Labi na gid ang ining refined sugar. So may mga reaksyon kita dira karon iya makabran so liwat ang kuan sa reaksyon no si Congressman Dino Yulo karon sa 56 ang probinsya sa Negros Occidental no kay kasunod sa tong mga panawagan nila nga mag-resign no si Sara Administrator Hermenegildo Serapika amo na ni no ang liwat nga pagduso man nga magakandak iya makabran sa pila ka raid. So ang Bureau of Customs so kabay pa sa BOC wala sa under the table nga negotiation dira no kay nali gani barakpan namang mo ka agwa naman ang magalamay nyo da. Kapalaw na tang daag kakilalatan na ng Bureau of Customs ng numero 1 magkakurap nga klase kainsa sa gobyerno. Pero da mo pa nang gintugyanan sang administrasyon ni President Bongbong Marcos nga parigayon sa pila ka mga raids. Kay basi bla transaksyon naman ni nila kareglohon. Ti kabay pang hindi lang na matabo no. So ang issue naton subong no nga ti dapat gid no nga ikuan naton no patronize ang aton nga kaugalingon nga produkto. Ti sa saning nga ma-rate siya makabana ato gito no ang negrense nga lawyer kag Deputy Administrator for Regulation no nga si Attorney Guillermo Tejeda III. Pagwan mo na interview naton last Tuesday no diri sa aton siring pangalagad may kang tanan sa siring issue sa Kalamay. Imbestigahan pa kuno ini samtang duga pa sa diri nga mabalita litong kita sa mga balita lokal. Diri man sa aton nga pagpalagad report karon ni Bombo Ansindo Sorilla ang ining sabahin sa siring nasambit iyang renovation. Nagapadayon nga renovation sang aton nga Bacolod Central Market. No, kay ti daw mo human na ini, no? Tatlo ka madlagko merkado sa syudad sa Bacolod, no? May tag kuan no, may tag 50 milyones pesos
gaginaman nga pundo ginhatag sang national government, no, para sa renovation, no, ti amat-amat tanang nga makit-an ang ining nasambit iya nga mihura, no. So sa administrasyon pa niya, no, ni former mayor Bing Leonadia, ang Libertad Market, ang Burgos Market, kaya ang Bacolod Central Market. Di ko makita tada sa Libertad kung nagkakadto ka mo, no, katahom na sa Burgos amuman, no, especially sa wet section, ang fish kag meat section, no, sa Burgos Public Market, no. So North Public Market ini naton, no. The same time sa Central Market kag sa Libertad Public Market. No, so kanami magali kon bag-o renovate ang mga merkado ta, no. Dumayo man ang pag sinalayota, no. So anyway, ginapadayon ini ang ining nasambit iya makabanan nga renovation sa merkado bisan pa nga ti way nagdaog ang na alkalde sang syudad sa Bacolod, Mayor Bing Leonadia, kay hindi man pwede nga pauntaton no, sang bag-o nga administrasyon subong sang bilyonaryo nga mayor nga si Mayor Alfredo Benitez. Way gid sa may mimo kundi padayonon ini. Pero daw kita kabati, no, ti daw ginadayaw ang ang renovation, o basi mangita naman na sila da sang lisada para nga mangin issue naman nga amuni substandard naman kung ano da, balo naman kamo sa papolitika diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. Samtang duga pa sa diri nga mabalita, report man karon ni Bombo Dines Rubica diri sa aton sining pagalagad. Diri man sa aton sining palatuntunan, no. So may ari karon sang interview si Bombo Dines, no, ang molecular laboratory sa Silay Provincial Hospital ang paggagamiton sa pagproseso sa artificial samples, no, sa detection sang monkeypox virus. So another naman ining virus, ano, sa aton sa mga kautunan. Daw kita iya ginakuan, wala kita iya gina halinan sang kwan sang sining virus, no. So lain naman ang monkeypox, no. So ti ginapahalong taman ini ang publiko, no, sa sining monkeypox virus. So ang probinsya ti grabe man ang preparasyon sini, no, may kang tanan sa siring nasambit iya nga virus. Samtang pinapay ka mabalita kami impormasyon sa diri makabanan sa atong siring palatuntunan. Kaina sang aga do na dayon to ang hearing, no, sa bahin sang aton siring makabanan nga Committee on Energy. Dira sa may bahin sang City Council sang syudad sang Bacolod, no, pagi sa bahin sang chairman sini, no, nga si Councilor Calao Puentebella. Diri makabanan sa bahin man sa aton sa nga Bacolod at the same time, no, sa aton sa nga mga kabombo. No, so ano ang nangin kaundan sang sining hearing, no, kay ining asod-asod ga pila ka mapagluntad sang burnouts. Kung mga power interruptions, no, diri sa may bahin sang nasakpan nga area sang Central Negros Electric Cooperative o konsang Seneco. Di kabalo naman kita kahapon diri sa area sa Mandalagan daw kaapat gid mag-burnout, no. Kahapon diri sa may bahin sa area sa Barangay Mandalagan sa estasyon sang Bombo Radio. So ti sa iban nga area, no, tag isa lang pero diri daw tag kwan gid, no, tag apat gid ka beses, no, so pamatian ta karon kung ano ang nangin kaundan sa saning hearing ti ara, siyempre, no, mga consumer groups naton, especially sa Power Watch, no, sa Mr. Winnie Sancho, anay Councilor Wilson Jun Gamboa daw may ara sa sang nag-reunite sa mga kasubong niya mga konsyal sa unoda, no, sa bahin sang City Council. Upo na Councilor Jude Rio Saison kag Councilor Calao Puentebella. So niya sa Seneco kay pero mga concerns da, no, ang ining refund ti daw ginisoryahan man kuno ini. Daw ara gidaton nga General Manager, no, sang Central Negros Electric Cooperative nga si Sir Ticar. So siya ang gidesignate nga General Manager sang National Electrification Administration o kon sa bahin sang NEA. And at
At the same time, ti bilang chairman sang Committee on Health, no, ay balaon ta ining issue sabay sa vaccination sa mga estudyante, no. So pining sang klase sa parabuton sa makabanan nga Agosto 22 sa mga public schools, no, diri sa may bahin sang no, sa bahin sang syudad sa Bacolod kag sa bilog sining pungsod Pilipinas. Una gagin anunsar sang Department of Health, no, o kon sa DOH sa Department of Education, DepEd, no, nga by August 22 pagsugod sang klase na sa mga public schools nationwide. Kag syempre pagpatuman sang face-to-face classes, no, sa full or 100% nga face-to-face classes, no, sa palabuton nga bulan sa Nobyembre tuig 2022. Kag of course bilapay karong kabaga balita, no, nga aton siniman nga pagatutukan diri man sa aton sini nga pagpalagan. 16 minutos na nakaligad sa tak na alas 7 sa gabi sa aton sini nga para tuntunan. Samtang sa aton sini nga parayon, no, nga pagpalagan sang aton sini nga enhanced sorte sa palengke sang Star FM kag Bombo Radio 2022 sa panabuton nga adlaw sang Sabado diri kita anay, no, sa paghatag sang kalingawan sa aton sini nga mga tagpon masakop sa aton nga promo, no, kay sa adlaw sang Sabado aton patigudon aton nga market draw dira sa Bacolod Central Market. So magapadulong dira ang team sang Bombo Radio kag Star FM, no, para gabagpatigayon sang mga aktibidad, no, kag paghatag sa kaligawan kag mga papremyo para sa aton sa nga mga partisipante sa aton sa nga promo, no. So preparar na kamo dira kay may ara kita sang video kay challenge sa muning nami, no. Kay gusto naton nga i-share maninyo ang inyong no, nga mga talent sa naligad nga Sabado, no, sa Bago City Public Market. Baw tigin pabilib man kita sang mga contestants ta. Pulo, no, ka mga contestants sa video kay challenge, no, nga naghatag sang kalingawan sa mga kasubong nila nga matumulanaw. Di mayara makita sa mga parlor games, pero ti mas exciting ining video kay challenge, no. Para sa aton sa nga mga kabombo, kay ti diri mo makita, no, ma-showcase ang mga talent. Base diri pa kamo madiskubrihan, no, bangod sa inyo abilidad. Rehearsal na kaboda, no, sa mga gusto nga magpasakop sa aton sa nga video kay challenge sa palabuton nga daw sang Sabado sa Bacolod Central Market. Plus na, no, may ara makita sang raffle draw, exciting raffle draw naton, no, kung sa din anom ang pagagabuton diri nga mga tagdaog nga makabaton sa tag 500 pesos kada isa nga premyo kag 500 pesos nga worth sang gift pack. No, anom ang pagkadaog nga makabalan sang 500 pesos, no, plus ang 500 pesos nga worth sang gift pack, no. So mahulog man kamo dira, no, sa inyo mga entries kay mabutang kami dira sang drop box, no, ang pagahulog lang da within that day amo lang maka-entra. Kay lain man yang aton sa nga studio draw, lain man, no, ang aton sa nga market draw, no. So amo na siya. Kay ti damo kita pamaagi, no, 3 ka pamaagi ini para ikaw ang makadaog. Sa aton nga market draw ti ari na studio draw sa Sabado man, lagko man pa premyo, naga-enjoy na. Ikatatlo na ini nga semana sa aton nga pagbaligayon sa aton nga promo, no. So ang mapapremyo naton sa tagsa ka semana, ang first prize studio draw 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth ng gift pack, no. Second prize is 4,000 pesos plus ang 1,000 pesos nga worth ng gift pack. Kagang third prize is 3,000 pesos plus ang 1,000 pesos nga worth ng gift pack. So pagkalunes ang awarding, inisipay kita sa palabuton sa didi makabarang adlaw sang Lunes, no, diri sa studio sang Bombo Radio sang libo-libo, no, ka pesos nga mga papremyo. Kag siyempre ti magluwasin na mayra makita sang online activation ang ining pinakamanami nga promo products display sa aton mga sponsors sa tagsa ka mga sari-sari stores kag mini groceries, no, sa aton nga mga tag pamalasakop, no. So display ka mo dira, no, sa mga produkto, mga proof of purchase nga gamit naton sa sini nga promo. So kuhaan ina sa litrato ma-display kay padala sa inbox ang Bombo Radio FB page. Siyempre, hindi pagkalipatan nga lakipan sa iyo kompleto pangalan,
ngalan sa sari-sari store kag kompleto nga address kag ang contact number. So dalagko man ang mapapremyo naton, no? Ang first prize makabaton sang 3,000 pesos plus no, ang duha ka consolation prizes naton nga makabaton sa tag 2,000 ka pesos kada isa. So muna, no, simple lang gid ang inyo sa paghimuon para ka makadaog kamo, no? Sa tatlo ka mapagi sa pagdaog, no, maglakip lamang sa isa ka puti nga sobre sang masunod sini nga mga proof of purchase. Kasubong sa isa ka stand-up pouch, no, sang Silver Swan sukang puti. Isa na naka-entry, no? Isa ka stand-up pouch sang Silver Swan sukang puti, isa na naka-entry, no? Subong man, pwede man kapunta makalakip sa isa ka sticker o coupon sang Orocan. Sa kapag bakal mo sang produkto sa Orocan, mayroon sang sticker, so kwaon ang sticker, no, kag i-pasakop, no? Plus ang coupon ay gatag sa inyo bisan nga promo sang Bombo Radio, pwede gid pasakop. Pwede man makalakip sang minimum of 300 pesos nga worth sang resibo, no, sa inyo sa nga pagpanindahan, no, ginarekomendar naton sa inyo nga kung magpanindahan kamo, no, kadto kamo sa Pure Gold. Kay kung may minimum of 300 pesos kamo nga resibo dira, no, pwede ina ipasakop, no, sa aton sa nga promo para kamo ang makadaog sang dalagko nga mapapremyo. No, bisitahan ang mga Pure Gold branches sa Barangay Singkang, sabay sa Barangay Bansilingan kag diri sa Barangay Banago. Pwede man, no, yung isa ka empty box sa bisan nga variant size sang Lifebuoy bath soap, no, Lifebuoy antibacterial bath soap, Lifebuoy now in the Philippines, isa na naka-entry. Kag syempre, no, ang ining isa ka crown o kon tansan, no, isa ka crown o kon tansan sa San Miguel Pilsen, no, isa na naka-entry in 320 ml or 1,000 ml. No, sa liwata, isa ka crown, no, sa San Miguel Pilsen or tansan sa San Miguel Pilsen sa bisan nga size, pilian nyo lang 320 ml, no, Pilsen ina o kon ang litro, no, niya sina 1,000 ml at isa lang katansan, isa ka entry. Kag syempre pwede man, no, nga makalakip sa isa ka coupon sa o kon isa ka coupon sa Arflorete Pound sa Penjoloni, isa ka entry. Paano ka mo maka avail, no, sang coupon, no? Sa tagsa kapag bakal mo kon pagprenda sa marahas kag relo sa Arflorete Pound sa Penjoloni, no, may ara ka na sang coupon worth 100 pesos isa na ka coupon. Di magprenda ka magbakalibo-libo man na, no? Kung isa ka libo, ti may pulo ka ka-coupon tapos equivalent may na, no, sa pulo ka entry, no? So isa ka coupon, isa na ka entry. Bisitahan ang mga branches sa Arflorete Pound sa Jewelry, Your Diamonds and Pearl House sa Dalan Duangco sa J. De Leon, Aldegar Iloilo Terminal Market SM City, Robinson's Place kag Plazuela di Iloilo. No, sa syudad ina sang Iloilo. Pwede man, no, nga makabutang sang isa ka empty reservado kon banig sang said Panyawan, no, plus Uyang Dilaw, plus Mangosteen, plus Macaboy Food Supplement Capsule, isa na naka-entry. O kon Panyawan, Banaba, plus Garlic, plus Macaboy Food Supplement Capsule, isa na naka-entry. No, sa mula nakahapos, isulod sa puti nga sobre, siliwan sa mayo sa likod sa sobre, no, sulatan sa kompleto pangalan, edad, address, contact number, ang perma, week number, nga intrahan, pangalan sa proof of purchase, nga ginlakip. Kag butagan sa promo title, ay nang swerte sa Play Promo 2022 sa Star FM kag Bombo Radio. No? So Star FM kag Bombo Radio. No? So ihulog sa mga designated DAPAC centers sa syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental or diri. No? Sa estasyon sa Bombo Radio, arilang kami diri sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi, diri sa aton sa ring iyang palatuntunan. No? So inyo bata naton sa ring headlines. Good luck sa aton nga matag paramati sa liwata sa Sabado, that's sa August 20, 2022. Kita dira sa Bacolod Center Market para sa aton nga palengke draw. Pagbalik naton ko kita pila ka mga report, no, sa ato sa mga konta detalye sa mga report diri sa ato sa nga palatuntunan sa pang-headlines naton, no, sa bahin sang aton nga palatuntunan subong nga gabi. Magabalik kita pagkatapos kilamang sini.
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikadua nga hatag! 300. Ikatlo nga hatag! Ikaapat nga 400. hatag! Ikalima nga hatag! 500. Ako gali si Aaron Tamisara, nagapasalamat nga isa ako sa nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke. Kag nagapasalamat ko nga isa ako sa nagabutan sang ilang nga draw dire sa Bago Public Market. Nagapasalamat ako sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag gina-invite ko kamo nga mag-intra sa ilang nga draw para nga magdaog kamo sang 500 cash with worth 500 groceries. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal,
kag restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwa sang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 ka tuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makit-an ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot
Ila binagid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Sa atong siring pagpalagad, oras sa Bombardio Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Nagkapatid diri sa atong siring palatuntunan sa Zona Libre, Ponce Ilagad, Bombo Ponce Espino. Sige, assignment check na to. Unang report ni Bombo Ansindo Sorilla, check na to ang ining ongoing renovation sa 3 ka mga dalakuan ng merkado publiko sa syudad sa Bacolod. Kay bentag 50 milyones ining budget no from the national government for renovation. In the time sa tempo pa ni no sa former administration ni former Mayor Bing Noradia. Ambot subong natapos na gidman no sa Central Market, sa Burgos North Market kag sa Libertad Public Market. Check na to no ang gining report ko sa kay Bombo Ann Sindol Sorilla. Bombo Ann, may gabi please come in. Bombo Pons ang full blast nga paggayo sang Central Market sa Lunes nga adlaw. Kay kaina nag-inspection dito ang taga Silver Dragon Construction para Bombo Pons nga mo ning nangin winning bidder sang tinalikdan iya nga administrasyon abi no sa pag rehabilitate no pag renovate sang Central Market. Do ka improvement Bombo Pons naibaruan naton yung tatlo ni ka mga markets mo, Libertad, the Burgos and the Central Market. So kaina ato gid dito naga-inspection ang Silver Dragon pagkadto naton Bombo Pons sa Central Market, and then yaraman dito ang technical person sang City Administrator's Office si Sir Conrad Lo no Conrad Lo nga gin-confirm niya sa aton Bombo Pons nga full blast. Meaning to say, kay uho na gid nila kay nagligad to do jutay para Bombo Pons no until ini end of the year no until December ang iniiya nga construction no. So that is why nga tika na notice naton ng mga paggutok-gutok subong sa merkado kay ongoing yung construction. Kaya mo man ang rason la Bombo Pons nga kun nga ang mga vendors kita mo dira no siguro nakapanindahan ka man dira sa gwa sang Central Market. Nagwa na dra sila. Gin-tolerate ina siya Bombo Pons kay under construction ang Central Market. Pero sang una, no, siyempre ginapangkakas gid ina dira, no, sa aton niya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, hindi pwede. But since nga somehow for human consideration kay siyempre ginakayo man ang merkado, so okay lang na dira nga dira anay sila sagwa. So full blast meaning so last niya ang Central Market no. Oo, Bombo Pons, amo na, no? Libertad to, Burgos to, diba, sa vegetable section, amo na. Oo, tapos, ang dito yun naman sa ano na gani, Libertad. So, inido medyo na ululi. Until December. So, naiya kay Mr. Conrad Lo, no? Pamatian, tabala Bombo Pons, ang kabahin sa ato niya nga interview sa iya. Full blast si Silver Dragon sa Monday. This Monday. So magambata sir nga full blast, ano nang iya nga trabaho kon? Form works ang sidewalk, fabrication sa mga trusses, then they will start do the concreting along Bonifacio. Along Bonifacio kag diri nga side. So phase 1 nila, phase 2 dire. So simultaneously
Sir, this is part na siya sa 50 million. Yes. So meaning This is the 50 million. 50 million, di ba? 50 million every market, sir. Every Correct? market, correct. So, sir, bago pa lang niya siya nagsugod. So 50 million for the 3 markets. No? Nagsugod na siya before, pero nag-stop sila due to pag-change ng administration. Okay. So they try silang mag-coordinate para makasugod sila. Obra. So sining week nag-meeting kami sa city engineers. And dito na decision na i-resume ang trabaho. Oo. Sir, bali ang Central Market sa Monday. Central Market full blast Monday. Monday. Ano pa ang una na suguran dito sa Central sa 50 million? So far, ang number one nga trabaho gid is gutter. Ang bilog ning sidewalk na except for the private area, imuuni siya gutter. Kaya ang problema sa Central Market is actually tanan nga ulan nga drainage is sa sulod ga una tubod. So ang tendency is mabaha sa sulod, anti siya magkato sa gwa. Okay. Kaya tiga ka-overwhelm ang drainage ta sa sulod. So ang ilang nga plan ni city engineer is actually to put all drainage runoff sang ulan sa gwa sa dalan gid nga drainage para hindi ma-overwhelm ang drainage sa sulod. Then tile works and pag-repair sa mga stalls sa sulod, and also during sidewalk is i-ready nila ang mga painting works, at least mapatinduan ng mga panami lang nila ang sidewalk. Okay. Bali, ano ganit, sir? Anong kalawig niya siya? Originally, ang ilang plan is until next year, pero gin-squeeze namon until end of the year. End of the year. Sir, ang Central na siya, pero ang Burgos ya, ano na to yung natrabaho? Ang Burgos na trabaho is vegetable section na siya. Okay. And they're already ongoing sa sari-sari, kag sa dry goods. Okay. Sa meat section, sorry. So, magamat-amat na sila pa malus face by face sa mga atop, kay Island Manila mga atop dito. Okay. Then, by end of the year, amo man ang target to finish everything. So, nag-submit man sila sa catch-up schedule nila. How about Libertad? Libertad is basically almost done. Kaya na, nag-submit sila sa catch-up schedule nila. Still, by the end of the year, dapat tapos na sila. Okay, sige. Ang Silver Dragon, amo na yung contractor niya. For Central Market. For Central Market lang na siya. Winning bidder na siya, sir. Or loan, ano na siya? Anong info That's for city engineer to answer. Sir, pero anong sa ibang markets na doon? For Burgos Market, we have AC Rivero. And for Libertad Market, that would be a Supreme ABF. Tulay na, galing lang nga kontraktor bumuan. Oo, iklaron tagid bala ina bubupons no sa kay city administrator no kay ano ni siya tatlo ka mga dalagko yang mga market sa Bombopons no. Ang Libertad almost tapos na no. Physically Ikaw ay na nagdululungan? Oo, una sila. Pero until the end of the year, ang Burgos muna section sumong ginakayo ang Central Market mo ni siya bumupon sa nauli-ulihi. That is why nga damo tong ginakayo subong sa Burgos Public Market no. So, medyo gutok-gutok gid ato na para sa mga kauturan naton adjust lang gid kay ti kadungan kayo sa merkado. Kay syempre hando man gid na bumbupons nga makaayo man ang merkado naton diri sa may syudad sa Bacolod. Nangin problema man gid na nga for pila-pila ka tuig nga kun mag-ulan susdugi ang masulod sa merkado ginabaha man no. Problema gid ang drainage. No, so hopefully kiti 50 milyones na ni Bumbupons ang tagsa ka isa no, so hopefully na mangin maayo gid ang resulta sining pagkaayo no sang tatlo ka mga dalalagko nga mga markets naton diya sa may syudad sang Bacolod. So ang bala naton gali Bumbupons iya pa ni sang previous administration stop lang sila dugay kati nagbulos ang bagong administration pero subong ya nag-resume naman sila subong iya nga bulan sang Agosto no? So Bumbupons amo ni so far
ang update report naton iya nga madulong pagpangaragad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo Bombo. Sige, no? So, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. Sige tayo 8 minutos sa nakaligad sa takna kalas 7 sa gabi. Sige, no? So, anyway, muna siya. Medyo na uli-ulihiyaw. Sige lang, no? Kaya i-check natin ini. Sabay sa aton sa ring City Administrator, no? Si Attorney Buyet Maghari. Kung ano ang rason kung nga ang ati nagkuhan ini, no? Na ulihiya ang Bacolod Central Market. Kaya daw pagdumdum tatuan na, daw dululungan man ini, no? Sang gin, kuhan, no? Gin construct, no? Ang ining sambit iya makabanan, no? Nga mga mga merkado publiko diri sa maiyabahin niya sa siyudad sa Bacolod. No, so ti sa mautod naton da bawti ang Central Market isa man nga daan sa mga no, isa man nga daan sa mga masako-sako nga merkado, no, sa bahin sang no, sa bahin sang siyudad sa Bacolod. Particularly, no, dira sa bahin sang downtown area. So siniya nga mga tinion. So anyway, mani makabanana, no? Sa mga tagpermiti nato the same time sa aton sa ring nga makabombo, no? So ang Silver Dragon ang nakakuha daw si Mr. Jerry C. ang konsini, no? Ang owner, ang kontraktor. Pagbutan no atong status to sang reklamo to sa Rojas to City to blang gintay upload diri sa kay Bumbuan. Ato na region-wide tandem broadcast, no? Sa bahin sang Rojas to bla o Silver Dragon daw kay Mr. Jerry C. man to kuno. Nga kwanto nga taon o taton, no? Daw iya man to kung tawo ay masulduhan. Amo na ang Silver Dragon hindi masulduhan. Away ga panweldo kuno aw. O ano ka matuod, no? Ang ining nasambit iya makabaran nga pormasyon kay although version niya man ato pero mas mayo gid guro, no? Nga makasabat si kuani si Mr. Jerry C. Kay total na mention to naman Silver Dragon ti basi blakon amo maning matabo blada sa may bahin sang kuanaw sa Bacolod Central Market nga siya man ang kontraktor, no? Tapos basi ini man kamo maselduhan. Uy, siguraduhon yo gid kay basi matabo ni bla periodo sa inyo no? Pero tinitanay manghusga. Although ti reklamo para ni ang aton sini nga na kwan, no, na baton dire. So kay dire ang ining naga-star ang kontraktor. Kuan ta tsimpo nga makakadto kag maka-interview sa iya, no? Pangkasabat. Ako na kay Sir Jerry City sabton mo ni sir kay reklamo ini kay sibla matabo na di sa bahin sang Central Market la, no? Nga ti matinawo mo da mo manang maobra, no? Dara sa may bahin sang Bacolod Central Market. Oh, so ti ang Silver Dragon wag panweldo ti basi may mga ano pa nga way masoldahan da kag nadlok lang kamo magreklamo. Kinamatarong yun na ya kag naobrahan yun na ya ako man, no? Kung inobrahan ko nga bing hindi ko pagigbato. Ti kilala man na si Mr. Jerry C. Pinanser sang mga politiko kun eleksyon, no? Ahaw sweldo nga pila way gani na sa milyon nga gaston sa komunasyon sa mga politiko ni. Gadagatiti siya kada eleksyon, no? Kag nagapagasto, no? Patulugon niya pa sa hotel niya, no? Gastuhan niya pa ti na linibo ka pesos na pero ining mga sweldo nga hindi kini kalabot guro ang isa di 10,000 hindi pa masulduhan. Amo ning hindi maayo nga balita, no? Kay ti karon maguba na karon ng Silver Dragon kung matuod ang regasyon dito sa ruwasa may empleyado nila nga way nila ginswelduhan. Or basi ginswelduhan pero ginpalagyo sang kuanya sang porma niya. Di sige, no? So 2 minutos na nakaligid sa takna alas 8 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Ang Central Market bantayan tanaan, no? So mga isdaan da sa kilid at laban-laban ma-dislocate kinada sila. So amo ni gurong meeting to kahapon da sa Bacolod City Public Plaza nga konsidente gin-istorya sila. Parang hindi anay magkwan, no? Hindi anay magbaligya dira kay ti subject for renovation. Ang ining nasambit iya makabanan nga Bacolod Central Market. 3
3 minutos sa kaligid sa takna ng alas 8 sa gabi sa ato sa ringa palatuntunan, driman sa ato sa ringa pagpalagan. Di sige, no? Dire kita liton sa pila pa ka mabalita, no? Via Zoom kita with Councilor Calao Pentabella. Kay may giperigan mga inang hearing. Anyway, ang hearing ini mga committee hearing, no? Reklamo against sa Bansa Central Negros Electric Cooperative daw matyagan ko do ay katapusan. Do matyagan ko, do wala kang sa katapusan, no? Do invalid ko no ton. Do hindi sa makasulod ko, no? So liyog na lang ko biliwat. So ining siniko kay ina ti amo Japon mga persona to, no? Mr. Winnie Sancho, si Sir Winnie, no? Si Councilor John Gamboa, amo ni sa Japon nagapakigbato no? Sa kausa sa mga konsumidores, no? Sa bahin niya makabanan sang Central Negros Electric Cooperative, no? So sa nagliga administrasyon ti bira-bira man ang ang hearing, no? Ni Councilor John Gamboa, sang councilor pa siya, no? Sang wala pa siya bla, no? Wala pa sa tonyo ko belo adya sang akon ulo daw matsaga ko daw gabunggo ko. Kita mo? No? So ti ang ining mga hearing ginapatigayo na niya makabanan, no? Sang sadto nga sa previous administration ti subong ari no wala katapusan, no? Ano gimbang sa likod sini, no? Ang misteryo sabahin sa Central Negros Electric Cooperative, no? O kon sabahin sang Seneco. Ti sa mga consumers naton, so kuan giton, no? Do invalid gi ko, no? Do hindi sulod. Liog na lang ko da sang akon nga kuan, kay tawgan ta na lang siya. Hindi kisag sulod invalid, pasensya sa ato sa ring mga kauturan, no? At the same time sa ato sa ring mga kabombo kay via Zoom kita ko tani, no? Interview, no? So check na lang naton, no? Diri makabanan ang ining sa pihak kita nga linya. Liog mo itong dayon, save na lang to sa imo, ha? Sige, no? 5 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi, diriman sa bahin sa ato sa ring palatuntunan. So, asto sang sining problema ti Ariwa, no? Buwas, may kuhan kita kay hindi pa maka-confirm sa buong Seneco kung masabat sila, no? So, may another naman kita nga burden sa bulsa naton, dugang naman ini, kami increase naman sang sukot per kilowatt. May increase naman, no? Sukot per kilowatt, no? Sang Central Negros Electric Cooperative, starting this August siguro ni kabiling ni, no? Tidwa ay kita katapusan naman. So pero areglohon ta na magkano kay na do notice naton sa pagmonitor ta, daw mo man, no? Daw duway na ko dito, hindi ko na ni ma-open now, no? Daw amo man bala nga kwan, tawag sa ringani, no? Nga senaryo, ari sa Tony ko dio. No? Do amo mga senaryo, no? Sig mo lang kay basi kwan siya, no? Ma-itip sa bala. So liko kwa dayon, no? So ang senaryo ti amo man to ang refund to bla do mo ni Japon ang gin-discuss, no? Pero diri kita na yo, no? Sa sining series of brownouts, no? Nga kung sa diin, ti kahapon sa area diri sang Barangay Badalagan, no? Sa may sudad sa Bacolod, kaapat gid ang brownouts. Sa the rest iya makabanan, no? Nga mga lugar, no? Daw kaisa lang, no? Nga nag-brownouts. Puti ano gid ang rason man sa ibanti may kwanto, no? May ara to sang tawag sila gani, no? May ara to sang report, especially from Sumag, no? Nga ti lawig-lawig sobra tunga sa adlaw ang pagluntad sa burnout, no? So di na kuno insakto suno sa iban sini naton nga mga konsumidores kung mag-amo sini, pero ang burnouts mga unintentional ini, no? Kabalo ko mo to explikasyon ni ligad to makadlaw tato gani kay ti bagod sa tuko kuno sa mga dahon daw nagalain ang burnouts o nagaluntad ang burnouts, no? Pero may mga usually naga-trip, no? Ina sa ato na sa technical nga explanation, naga-trip, no? Ang aton nga feeders, no? Ang mga feeders
sa Nido Macabanan sang Central Negros Electric Cooperative. Telepono na lang taton, hindi na lang na pagpirita kay hindi na. No? Super delayed nagikitas na karon, no? Ipaslak na lang da si councilor. Dira na ta maagi, no? Kay invalid gid. 8 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa gabi sa aton sa Liga Palatuntunan. So pag trip sang mga feeders, no, hindi na biyan na sa control, no? Biyan na sa control sang Central Negros Electric Cooperative. Ti muna sa garing kinakwanta ba lang makibot ng tako isa daw reklamo magid kita tuod, no? Nabla nga golpeada burnout tapos nang kanasig nabla patay siga. Ti ko nag inandar ng imong refrigerator, inandar TV mo, gaandar ng imong aircon, no? Ti golpeada patay siga, ti dali gina magbago. Kay kakaguba na mo, no? As sa aton nga ma-eksperyensya, no? Patay siga, guba na, no? So siling nasang Seneco beyond sa control nila. Iti ko isa may ara mga bes nga matabo ina. Kag hindi na iya ma-control sang Seneco. So ano ay han? No, sa Nido Macabanan, no? Okay na si councilor. Hindi na tada magagi sa kwan sa Zoom. Irikta na lang sa ton sa number. Hindi na tada kay piliton mo na karon mo delete na tadiyo. So kuan na lang sa number niya na lang, no? Kay karon maalang-alang pagigita na. Basta labutan ta ko alas 9 sang hulat na karon sang aton da nga kwan. Sige, abi ko, ko ginpaslak mo na to sa number. Anong kisuryanay naman ka mo? Sige, no? So, oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time. 10 minutos nang nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Diriman sa ato sa ringa para tuntunan. Sige, no? So, to the purpose nga bulon tam lang ko anong kuan sang hearing. Anyway, ang hearing, no? Kuan man na, no? Kinamatarong man na sang mga konsumidores naton. Sige. Sa peka niya, check na to, no? Si Councilor Calao Pentabella. Councilor, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Bombo Ponce, mayong gabi, no? Sa itong taga-Palamati, sa Nagalantaw, mayong gabi. Hindi ta ka makita, Bombo Ponce, makita mo ko? Sige, bebe. I-check ko lang, abe, no? Anyway, sige lang, okay lang na, Councilor, ano? Mabatian ka man dire. Anyway, Councilor, mangutana lang kami, no? Sa sining progress ang hearing kay ina. Sang aga, no? Ara na, makita mo na ko dugay-dugay. With regards sa sining mga complaints, no? Sa under sa imo committee ba, Committee on Energy, siguro ang main concern, siguro, Councilor Ario, ang series of brownouts, no? Nga naglabot sa imo committee ba? Anong progress, Councilor? Well, isa ina, no? Sa mga issues nga talakay naton, kag take up sa aton Central Negros Electric Cooperative nga pamunuan kagina, no, sa acting general manager si Mr. Tikar, kag of course mga engineers nila nga upod hasta ang vice chairman sa ila finance department si Miting, no, together with the vice chair of Committee on Energy si Councilor Tadi Saison, si Councilor Espino, kag si Councilor Villarosa. Amo ina ang isa sa aton nga gintalakay nga mga sado ka frequent na gid, no, o kun sado na gid ka sabad sang disturbo sa aton nga panimalay kag sa aton nga mga sa kuryente naton sa syudad sa Bacolod. Ginexplikar sang Seneco nga ang interruptions nagahalin gid, no, sa puno sang ginakuhaan nila sang power, which is ginahambal naton muna sa ang under sa niya kag excuse nila, medyo gina-excuse nila dutay ilalawas nga hindi nila kuno under control kung halin gid sa national ang interruption o kung ang mga brownouts nga gakatabo, no. But nonetheless, pala labot naton sa ila nga hindi lahog-lahog ang kakatabo. I think may preparasyon kita, no, for the coming Mascara Festival. At the same time, mga appliances sa mga kalain-lain nga panimalay nga kung sa diin nga gaapektuhan na gid, no. Ang inambal naton hindi lang yang brownout once a day or once a week, no.
kundi like kagapon 3 times or 5 times sa ibang nga area out sa bilog nga adlaw, no? That's why ginadusok tagid sa ila nga kinahanglan ang inyo pagserbisyo i-improve nyo gid, no? Kaya ang reklamo sa syudad sa Bacolod hindi na lahog-lahog kag gakaapektuhan na ang mga negosyo kag ang mga Oo, amo man sa gani, no? So anyway, do makadlaw man ta gani kay because nga ti amo ni sa kuno, no? Na because sa madahon kag ani mga tuko bala, no? Sapat tuko councilor man isa sa mga kakosang burnouts, no? Pero ti nagakatabo gid ni, no? Literal. So that's why gati ang clearing nila sige-sige man sa pila kami area of coverage nila kay ti ang dahon gali dako man nga factor ni councilor. Well, una ganing na-explicar naton sa Seneco nga medyo excuse pa na gamay ang inyo nga gina-scheduled nga brownouts. But apparently, what's been happening, ang nagakatabo halin sa nagligad si Mana, hindi niya lawg-lawg, kaya wala niya na-schedule nga brownout. No? And na nagkahulugan kung aga or hapon lang ang brownout, kundi halos bilog ng adlaw. No? Kung isa masiga sa masiga isa or 2 ka oras, dugay-dugay may brownout naman liwat, no? That's why ang hambal naton kung kastrikto sa inyo magduso, no? Sa mga polisiya kung sa diin nga magsukot sila after 1 month kailan na bayran na or else disconnect nyo kami, no? Ang ginakaangay man nga tagan nyo kami sang insakto nga pagserbisyo, no? Hindi nga pag gusto lang kamo ka brownout pero kung manukot na kamo sa konsumidor kung sa diin nga patihan naton nga panag-iya man upod sang cooperative iti ginapanag-iyahan ni of course ang consumers amo nang ginasukot man naton sa ila, no? Dapat ang kag insakto nga pangserbisyo sa syudad sa Bacolod. So na-mention mo naman ang pag-utod, what about ining one-time policy, one bill policy, I mean, na sa Seneco, anong ambal ni GMT Car? Well, aton niya, no, halin sa sugod nag-upod gid kita, no, sa sentimento sang pumuluyo nga ara pa ta subong sa state of recovering from economically recover pa lang kita after sang pandemic, no, nagakabudlayan ang aton nga mga kauturan mag insigida, no. That's why ginahambal naton sa ila antes ka mo mag-stricto panukot, improvehan nyo anay, no? I-improve nyo anay ang inyong pagserbisyo sa syudad kay madamo man ang kakaapektuhan, no? Hindi lamang ang negosyo, kundi ang mga panimalay, no? Kaya appliances, wala tuog, guba ang refrigerator, ang TV, kag the rest of the appliances, no? So, ginapalabot nato ng aton sentimento sa ila, nga while we understand no nga kinahanglan mangunikta kamo pero kung pwede improvehan nyo man ang inyong pagserbisyo. So may agreement kati kung pwede ipaiwala na ang one bill policy? Well, sono sa ila under ina sa niya nga ruling, no? So may paliya na halin sa nasyonal kag sono sa ila ga implementar lang sila, no? So ginpalabot na itong sentimento, ginpalabot na kay acting general manager. Actually, ang isa ka-disappointment lang, dutay nga medyo na-disappoint ang aton nga komitiba, kaya medyo may problema gamay sa communication, luyag sa mga directors nga may ara gid sila imitasyon nga sila lang, no? So, naghatag man to intention, no? Ang membro, ang upod naton nga membro sa konseho, kung sa diin nga dapat ipatawag ta pagid, through another hearing ang board, ang members of the board, no, sang Central Negros Electric Cooperative. I see. Okay, no. So anyway, so other than that, no, ano pa gid ang ginisrohan dito kay ina councilor? Well, paagi sa aton nga committee hearing, amo na nga medyo para sa aton ginakalipay ta kag naging pa successful or shall we say very productive. Kay digto ta man beloan nga ang 100 ang haka-haka nga 100 million nga loan, no, sa local bank, hindi gali 100 million kundi 135 million. So loan digto taman usisa, no, nga of course kung mag-loan ka mo na kadako, way kabalo ang konsumidor, wala kabalo ang stakeholders,
I'm sure may approval ini sang board of directors, no? Kag of course when there is an approval from the board of directors, may approval man sang niya, no? So di nahibaluan nga yes may approval kag nag-loan man gid, no, ang syudad sang ang Negros Central, ang Central Negros Electric Cooperative ay ginapangilanlan nila kuno nga ipangbayad sa mga suppliers, no? Kay medyo kakaulihin na dutay, no? So dito na nag-raise ang questions, no? Madamo namang kot kung bala ano nagamanggid, no, ang status financially sang Sineco, kung bala maayo gapon ang standing nila kay ginsaad man isang 2021 ginhatagan sila sang AAA, no, marka kung sa diin ang Central Negros Electric Cooperative isa ka maayo kuno, no, nga cooperative, no, sa siyudad sa Bacolod. That's why isa sa mga pinakamayo sa pungsod ng Pilipinas. That's why ginusisa ta sila kag ang request or ang ginaduso sang aton komitiba kag klaro kaayo nabatian man do sang mga nag-attend nga dapat ang transparency, no, transparency ang pagbukas ng ilang mga actions dapat ipalabot gid sa pumuluyo, labi na kung ang ginasturyahan naton ang kantidad, no? Kasi questions have always been there. Ang isa pa kapamangkutanon nga importante dito Bombo Ponds ang paghatag nila, no, sang pagbalik sang refund yung ginatawag, no. Duwa fund, no, ang ila inog uli. Ang isa 100 sobra 100 million, ang isa more than 237 million more or less, I think. Okay. No, so na-consummate na ning loan, no? Ano kay tuliwat nga bank to? Hindi nila pag ngalan sa bangko tungod ko, no, nga maayo ang rate nga ginhatag sa ila, no. So they will have to keep it to themselves, but gin-acknowledge nila kag paklaro nga nadayon gid, no, ang 135 million sini nga tuig lang, no, loan. So amo nang ginahambal naton, no, nga may madamo, no, sang venues para maging transparent kag maging bukas para sa stakeholders kag sa mga konsumidor. Isa na ini kapaagi ang social media kag ginaduso tagid, no, sa kag gina-remind ta ang Sineco nga ang consumers have all the right, no, has all the right nga makahibalo, no, labi na kung ang inasuryahan ta di loan o kung mga kantidad, no, nga mga madlag ko, no. So ginahambalan ta sila nga dapat ang transparency should be very clear and should really be made, no, nga kinahanglan pabaloon ta ang pumuluyo kay sila ang consumers kag sila ang stakeholders ang ginatawag naton nga Central Negros Electric Cooperative. Okay, so ining information daw halin ini sa mga resource person ninyo, no, ining loan, Councilor? Well, allegedly may nag-report na sa aton opisina kag isa ina talakay naton kung ano ang mga rasones nga nagpatawag kita sa hearing, other than of course, no, sa request sang isa ka grupo, no, kay other than sa grupo nila ni Sir Winnie Sancho, may iban pa gito nga mga stakeholders nag-attend, no, kag consumers. Biskan si wala grupo nag-attend man, ginatagan taman kay gayonan nga makapalabot sang ilang mga concerns kag palamangkutanon sa aton nga management sang Central Negros Electric Cooperative. Okay, sige, at least ano, so this hearing, no, sa morning, so ano, para sa emoti isa ka progresibo nga hearing ini, no, kag daw damo gid sang mga natukiban man ninyo dira, Councilor? Yes, para sa flight, no, para sa insaktong pamalakad ang mga konsumidor nagapangayo sang insakto man or maayo nga pagserbisyo para sa aton sado ka positibo, no, ang isa ka tika nga ginhimo naton labi na, no, tanan ga suprer, no, tanan nagareklamo, tanan nagabatsag, no, sa
hindi maayo nga paghatag serbisyo labi na sa mga brownouts, no, whether it is scheduled or the more reason ang unscheduled brownouts kung sa diin nga gakapiktuhan naton panimalay ginakit, no, kag ipatawag naton kiti at the end of the day ang ginambal naton kung manukot ka mo gani isang insakto dapat ang serbisyo nga ihatag nyo mas maayo, no. So ginapasalamatan naton ang tanan nga nag-attend sa aton kag nagtambong halin alas 10 sa launa medyo masulusad jaman kag of course, no, rest assured nga sa bahin sa mga konsumidor hasta sa talatapan ni Mayor Albi naglabot man, no, kag mga ginabatsyag sang pumuluyo kay apektado na tatanan, no. It has almost been 2 weeks, no. Tuwa na kasi mana ang brownout, no. Hapon man or adlaw o kung gisa gabi, gabatsyag na ang tanan. Okay, all right. Sige. Now, it is Councilor, thank you gid ko naman sa ding Seneco, no. Kung anong mangin sabat nila dire, no. So, salamat gid sa saning opportunity, Councilor. Mayong gabi gid sa imo. Okay, Bombo Pons, no, ang isa sa klaro dito, paatag naton kung paano ang pagbalik, no, sa ginatawag nga refund, no, alin sa January, ang zero nga refund nga ginapabalik kag ang ikaduwa which happened just few months ago, no. So ginapaklaro naton, kagambal naton, gina-encourage naton ang Central Negros Electric Cooperative nga i-simple yun nila, no, ang pagpa-insindi sa pumuluyo, layman's term, ang pagbalik sang refund nga ginatawag nga ginmando sang niya, no, kay ini iya ni ka konsumidor nag-overcharge, kinakaangay lang nga ibalik sa pumuluyo. Ang ila commitment was 1 year ang primero nga kaso, ang ikaduwa kung sa dito nga ibalik duwa ka tuig, no. That's why para sa aton naklaruhan kita bisan paano pagluyag naton ikampanya nila nga ipaintindi sa pumuluyo nga kay ginakaangay gid nga explicar man nila kay amo ni sila ang apektado ang aton consumers kag stakeholders. Sige. Councilor, salamat sa liwat kag may gabi sa imo. Salamat magayong gabi kag more power sa programa. Sige, salamat. Councilor Calao Pentabella, Chairman sang Committee on Health kag Committee on Energy. Daw siya maning Chairman sang Committee on Environment. Ini with regards sa sining giparagon nga committee hearing kay ina, no, inquiry ini, no, sa part sa sagol apang lungsod with regards sa problema karon, no, sa part sa mansang Central Negros Electric Cooperative. But for those nga magipang raise, no, nga tackle sa bahinsang hearing, no, tagaan ta man ni sa buwas nga daw ang Central Negros Electric Cooperative, no, kun ang Seneco nga makasabat, no, ini sa mga brownhouse kag of course, no, ang salon nga ini na labutan man to sa hearing, kag ining one time publicity man kaniya wa tamhimo, no. So kung sa bagay ti pwede man siguro maayo ta sa niya to kayo na under recovery pakta gapang laka gapang plaputa sang inugbayad ta kon mag-abot ang bill ta. Mag-abot bill ta, di ba, 10 days na, no? Ati may plaso pa man, di mag-abot bill pa bayron ka dayon. May 10 days pa makapangita ka, ati manghulam tanay no? So kay ti dako naman nga kwan siguro nga plaso na ginahatag sa mga konsumidor nga pag-abot sa bill, may 10 days ka to pay. Sa siyam kadlaw, bisan sa landa kadlaw ni kakapangita medyos. Kag kung magreklamo kang dako blayra mo ti imo man iya sala kay ti hindi man iya siling yang pabayron ka sa maging gamit kay ti ipanahan mo man iya pa damo sang appliances mo da nagapa-contest ka man to sa tupad balay mo ho. No, bakal to tupad balay mo sang component, bakal to tupad balay mo sang washing machine, sang aircon, sang ano tawag, no, kung ano pa nga mga device na nga pwede gamit sang kuryente, bakal ka man kay ti lapad ka man mata mo. Ikaw mo rawang pag-abot sang bilya, nagamudlo mata mo. Ay, anong rason? Ti kay kadamo kagamit mo. Pa-sound to yung tupad balay mo, sige, mabira-bira mo pa-sound to, kibot ka lang, o tapos makumod ka, be. O may mga tao mo muna mo, hindi man tanan, nga muna. Pero ginaklaragway ko lang bla, may mga nabalaan kita muna ang klase matawo bla. Paabot sa bill, kumod, pero tikon pagamiton mo sa mga appliances, way man sang paway. O tapos makumod, sino magininto mo.
Into na gulingon mo di siyempre hindi mayo, no? So subong dapat kabalo kita, no, kung paano mag-conserve sang energy. Kag limit kita, no? Ti pero nang refrigerator ni mo na mapatay kay ti mapagkaon mo ginasta karada, no? Amo na lang na sa i-minimize ta ang pag kuan dira, no? Ang paglantaw sa television, no? Ang paggamit sang suga o ti subong iban ka kinot ti kuan solar na lang, no? Then ti mo na air condition mo ti total tugnaw man subong. Buksil na bintana mo da, no? Kay importante may screen kag may grills. Hindi ka lang bala masulod. Di ba? So na, dapat kabalo kita. Puro budget ta subong ti subong at sempo kadaan ti do way pag kita naka-recover, no? Totally sa 2 ka tuig nga pandemya. Sige, ara sa short nga ti matagat man sa makasabat ring sa neko. Para fair man niya sa ila, no? Sa burnout siling ko na gani, may mga unintentional ga burnouts nga biyan sa control, no, sang Seneco. Sige, iba nagakumod pa sang mga charge sa cellphone. Ti ang cellphone niya kamay na makaon niya, no? Subong nan simpo, di ka mabuhi ko ka cellphone. Nga magpungko kada matindog, mano posisyon megda, no? Nagakuti ka sang cellphone mo. That's why nga kining lanon i-charge mo ginaperme. 30 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton sa ringa para tuntunan dugangan tayo banta nga mga balita. Balik kayo kita pagkatapos ini. Stand by! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Kabaran sa aton sa ring pagpalagan, ang oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 42 minutos na nakaligid sa takna kalas 8 sa gabi. Sige
Sige, standby, Bombo Dines Rubicao, na talang guro, no? Pwede pa guroton si Congressman Dino Yulo. No, sa 56 sa probinsya sa Negros Occidental, isa man sa mga nagaparagayon sa sining kampanya, no, sa sugar shortage na aton diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas. Maduwa ka mga bodega ni sa Bulacan, no, at the same time sa bahin sang Pampanga, agin pang raid sang Bureau of Customs sa BOC. No, so to according kay Attorney Guillermo Tejeda III, no, Deputy Administrator for Regulation sa Sugar Regulatory Administration, no, nationwide nga operasyon ini sang BOC. Di lamang sa Luzon, no. So magluwasin na 40,000 to 42,000 kasako sang kalamay, no. At the same time, sa bahin naman sang Pampanga, may ara man to. No, sa ginpergayod nga raid sa new public market sa San Fernando City, Pampanga. Sa peklinya si 56 Congressman Attorney Dino Yulo. Kong, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Maayong gabi si mo, Bombo Ponce, kagugor sa mga tagpalamati, maayong gabi sa tanan. Yes, Kong. Oo. So in reaction, no, kay ti may pila ka series of race ng Bureau of Customs kag napang-confiscar na ang ining mga kalamay sa tagsa ka mga warehouse, particular dito sa Luzon, Kong? Ginakalipay na ang mga raid nga ginconduct sa aton nga BOC kapo no kagapangimbulaan kita sa opisina ni Executive Secretary Vic Rodriguez, no, nga siya naghatag sa mando na magiyo ang BOC naton. Okay, no, so ti daw katahom ka, welcome gini sa inyo nga mga siyempre, no, naga-engagement sa sugar production diri sa Negros Occidental, Kong. Dako na nga bagay, no, para sa aton nga mga producers, no, kay kabalo ka kun diri sa Metro Manila, no, ang bilang napasibangdan ng aton nga mga sugar producers, no, which is very unfair, no. So subong na pamatud, no, nga ang may mga negosyante gidya ati masyado gidya ka dalok, no. Hindi na sila madala lang sa gindagamay nga ginansya kung di gusto gid na padagkuon, no. Ati kabalo makita ang epekto sila sa aton na pungsod. Oo, mamagani, ano? So anyway, mag-amo sini, no, ikaw na as a lawyer, ano paglantaw mo sini, no? May hoarding, this is a kind of hoarding, Kong? Of course, no, lataw na to, no, kay actually sige pang raid kay na, may ara gani isa nga na raid, no, ngang iyang iyang kalamay, isa ka na Thailand Thai brand, no. Inang natawag naton nga mitong, no, or kung natawag mo ng spelling yan, Meterpol, no. Thailand na siya nga brand, no. So, inang matingala ka, kundi nga ito siya ka hindi man to ka abandoned warehouse, no. So, kailangan pag-investigaron na, no, dito naman sa local market, according sa locally procured nga nga kalamay, no. Pero dako na nga pala mong kutano, no, kung locally procured gimana nga ginatago paghihapon kay ti kabalo man kita nga gina-flash out na sa gobyerno. Amo magani, no, kay ti amo na ning gina-experience ta subong kanto sa tasang kamahal sini sa presyo kada kilo, pero sila iya daw namitan pagit sila iya magtago gali sang muning nga klase sang kalamay, no. Ti kita mo man, no, ti bro dako gito yung plamang kutano, no, tong Thailand nga sugar, no. Inaya dako nga bagay nga ara sa no. Iti dako ginang chance nga smuggled na siya. Okay. So, what is the progress, no, sa House hearing or inquiry? Kaya I think Thursday do ambot ko na dayon ni kay na kung kay nagre-resign naman ang mga board members kag administrator. Anyway, no, gusto talaga iklaro sa pumuluyo nato, no. May resignation man o wala magapadayon inda, no. Anyway, cancel namon ang ang Webes nga briefing, no. Like to repeat that briefing, no. Kay why kakwaon sa briefing, no, because the resource persons are not under oath, no. So the inquiry in aid of legislation will push to Monday at 9 o'clock in the morning. I see. Okay. No, so magluwasin na kung sa Luzon ari, no, going back. What about diri sa Negros Occidental? Any report nga ti basi kun may raid naman diri nga mga warehouses? Actually nag-meeting kami, no, sa last Friday, no. Yung panglantuan ng mga more or less, no, bumupons ari na di sa Metro Manila, no, ang kanamaan sa mga bodega, no. Iti na silo na kagabaluman kita nga isa sa port of entry, no, sa mga aton nga mga smuggled sugar amo ang MICT, no. So malamang, no, diri ina kag kisa nagahalin man ina sa
Batangas, Bataan, and Subic area. Oo, so spektaron tagali dira gid gali no, meaning to say wala pa na or plano pa na guro nga ipalapta diri sa bilog nga Pilipinas. Kung may ara gid man no, das Visayas, mas damo paguro sa Cebu. Oo, Cebu man ang isa man na no. Lagko mga warehouses guro to kong no, Cebu. Damo sentral sa Cebu no, mo na istorya nila. Sadya gid mag-amo sini no. Anyway, balgay na no sang SRA with Attorney Tertida ato man negrosano nga lawyer. Ngati i-investigate pa man niya, go on process lang para sa proseso kuno ang investigation. Natural no, maidalo sa proseso ilang taon kundi ng kalamay naghalin no para maibaluan giban. But I think what is important is that the government has sent a very strong message no sa nagago sa kalamay subong to release it to the market no para makabulig man sa atong supply tightness subong. Muna ning ginapangita nga ti ara malang ginatago. So anyway, yesterday I think no kung magsara Vice Governor Jeffrey Ferrer had a meeting no with President BBM. Anong mga information nga nakalabot man sa inyo sa Nedricong? Upod man kita no sa meeting kapon sa Malacanang no. Upod kay Senator Mig Subiri no kag kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kami na nagpanguna nga tatlo no sang delegasyon nga nagkadto sa Malacanang kahapon. Nagpangayo malang ang presidente sang sang briefer on the sugar industry. So it was an honor and a privilege nga kitang naghatag no sang briefing sa presidente kahapon. Okay, sugar industry. So other than that, ano pagid kong? Wala naman no. Actually ang lang is that all the various stakeholders no gindala dito para mabatian man sila. So we had the millers no. Dito may taga Mindanao nga miller, of course sa Visayas kag sa sa Luzon nga mga miller ato dito. May ara makita sang sa mga sugar producers o sugar farmers gikan sa Luzon, sa Visayas kag sa Mindanao no. So halos ang cross section sa aton nga industriya ato tukapon sa Malacanang. Okay. Why di may istoryahan abi no who will be the next SRA administrator and mga i-appoint nga mga board members? We did not take we did not discuss that for a simple reason. Ang pagkadto dito is para ma-brief naton ang real state of the sugar industry no. If we talk about naman kita no medyo technical nga issue no. So wala na naman gi-discuss kahapon no. We will let the president no as many would like pabayaan na naton sa presidente no and we will just respect his prerogative no sa pag-appoint sang opisyal para sa SRA. So ano assurance sabi diri kong no sa Marcos administration nga ti ang sugar production naton hindi ma-back down sa sining nga krisis sa kalamay subong? May mga measures kita no gikasugdan dito no and let us allow the president to make the necessary announcement within the next few days. Ay, okay. So ti tahom gid ano. So isa ka gid gali sa mga tambong no. So this is the first time mo nga na-meet ang president Kong? That is correct no. Although last week committee to again the preliminary to the yesterday's activity. Ato kita to sa Biyernes no. Nagkadto man kami to discuss sugar issues no. May nagpahabol sang pamangkot di gid masolusyonan nga pampanubuan kuno ang presyo sang kalamay kong per kilo. Ang lang nila ang official announcement. Okay. Sige, daw dako gina no. Bintaha gid sa mga consumers na sigurong announcement. Ang importante no is we would strike a balance no between our consumers and our sugar producers no. Nasiling na naton that is to allow our producers to get a fair and reasonable rate at the same time also affordable sa aton nga mga konsumidor. So at least anti nadala nyo tong concern pati mga gagmay nga mga sugar producers man diri sa Negros Occidental so daw kanami gid kong kay nakapakiginon-anon kamo sa presidente. That is correct no. Kag I think diri naton makita no ang sinseridad sa atong presidente sa paghatag sang solusyon sa problema sa sektor sa agrikultura. Okay, sige kong lastly may mga mensahe ka especially sa mga consumers sa kalamay subong. Well, no, hindi lang sa consumer sa Kalamay, no, kundi sa Bugos, sa probinsya sa Negros Occidental, labi na gid sa ikalimang distrito. Kabalo man kita nga sa atong probinsya, no,
ang dugo sa atong probinsya yara ina sa industriya sang kalamay. So hindi ka mo makabalaka no nga ara gina sa no nga proteksyonan nato ng interes kay kabalo kita kun ano ini ka importante sa pagpangabuhi sa tagsa ka negrusanon. Sige. Thank you and good evening. Madamo mga salamat sa imo. Bobo Pons kag sa tagpalmati may gabi ka madamo nga salamat. Congressman Dino Yulo, no, sa 5th District sa probinsya sa Negros Occidental. Gadwa-dwa ko abis yung pagkita ko ni sa picture kahapon, no, siling ko si Congressman Yulo do hindi man kay naga-face mask sabi. Kagapil pa kung sa tupad ka din ni Vice Governor Jeffrey Ferrero, do tisoy ka na gino. No pa, hindi na ko kakilala sa imo ko ikaw magindi ang nagkadto to sa Malacanang. So, rigid ko nga, Congressman Dino Yulo, no? Kanagpakigunan sa Presidente upon sa aton nga Senate President, no? Juan Miguel Zubiri and Vice Governor Jeffrey Ferrer kag sa mga planters. Ti very good gid, no? Kag ti may announcement ang Presidente, no? Ti basi ko ng presyo sang kalamay basi mabalik na sa 55 kabay pa no within this month no so hulaton tala hindi na nagusto pagpangunahan ni Congressman Dino Yulo. At the same time ti ining sige-sige no expectation nila nga sige-sige nga pagpregan sang raids sa mga warehouses nga naga tago sang kalamay ara malangli kalamay. Di mo na kurong rasong nga nagmahal kay ti way na sa may nagawa ka supply kay nagahampang sang kwan no sang hindi amo mga traders. Sige, ngagawan ta na sa last portion sa aton nga pagpangagad no report ni Bombo Dennis Rubica ang molecular laboratory demoon kuno ining lugar man no para sa sining pagpregan sa pagtest man sang monkeypox virus. Nader na mga burden ni sa aton no sa probinsya ta tutudong kampanya. Siyempre, sa pagpamuno sa aton nga gobernador sa probinsya, no, Governor Bong Lacson. Kag Vice Governor Jeffrey Perez, siyempre, porba ng aton nga PHO, no, head nga si Dr. Ernel Tumimbang. Check na yung report, no, ni Bombo Dennis Rubica. Bombo Dennis, may gabi, please come in. Mamupon sige na probana ni Governor Lacson ang hangyo no sa membro sa ato si Provincial Infectious Disease Action and Control Council kon PIDACC no nga ang aton nga molecular lab sa Silay Provincial Hospital gingamit naton ni during Shanghai pandemic sa COVID-19 until now gamito naman mupon sa pag-test no, sa mga RT-PCR sample nga makuha sa isang individual to determine kung positibo sa monkeypox virus bumupons na kaya ini bumupons so para tisungo sa probinsya wala ang tasing kaso no prote may mga nagasulod nga mga taga Negros alin sa ibang lugar alin sa Africa subete rito damo sa kaso sang monkeypox nga basi wala bumupons no kay subong ginahulat sang aton sining probinsya ang guidelines no from the Department of Health kung paano no magpatigayon sa testing no mabakal magani aton no probinsya sing test kit for monkeypox bumupons no kay para preparar na at the same time ang mga medtech naton nga naka-duty dira sa aton ng molecular lab i-retrain sila bumupons sa Department of Health na nagakuha na to sa communicate naton Provincial Health Office sa probinsya sa DOH nga basi may mga bakante may mga slot nga pwede ma-training ini aton mga medtech na kung paano naman yung proseso sa pag testing na sa mga sample to detect sang monkeypox virus bumupons no so ginatagyan na Attorney Diaz sa provincial administrator nga ini preparasyon lang sa aton nga probinsya sa Negros Oriental in case gidman bumupons basi may ara gabay pa wala lang at least preparado ni aton nga probinsya bumupons kag kung may ara ngid man abi ang isolation ni kailangan bumupons nagadlagan sa mga sobra 2 bulan mo or pastibo ka na isolation mo ni sobra 2 bulan gamboy 3 ka bulan bumupons
di kung may haragid man ang aton nga COVID isolation facilities dito sa Sagay sa Cadiz nga early this year ginagurahan na to dito na imuon no dito imutang no ang the isolation facilities man for monkeypox patient so para wala iya sang monkeypox kaso diri sa probinsya sa Occidental. No? Preparasyon na ni sang aton nga probinsya Bombopons. Pamatiatab lang pagpatag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. So, Subong, it was approved by GO, no, upon recommendation of the body nga ang aton nga molecular lab should be trained already, yung staff ta, no, for the conduct of RT-PCR tests para naman sa monkeypox, no. We have the molecular lab, we have the machines, no, and the PCR machines. So ang ato lang nga obrahon is to acquire the test kits naman specific for monkeypox and to capacitate sa aton nga mga employees who work in our molecular labs para kabalo sila nga paano mag-handle sa samples o mag-conduct sa testing sa aton samples from possible monkeypox nga mga pasyente. Mga ara naman na daw aton nga mga medtechs, no? They're the same persons nga nag-ara man sa aton nga molecular lab. We have already made representations sa RITM so that at the soonest time nga may ara available slots for training, our staff can be immediately dispatched dito sa ito. Ang ginahulat pa natin nga guidelines from DOH, ano ang protocol for testing. But kung sugtan, no, hinali nga magsugot, kag ang protocol magwa na, ready na yung aton lab, ready na yung aton personnel. Where the testing is going to be made, at what stage of the disease ang aton testing obrahon, first week, second week, third week, still has to be determined by our health experts. But kita lang we just have to be ready, nga just in case the protocols are out. Day one, pwede na tayo niya ka-implement because our personnel are ready, our staff, our molecular lab is ready, and we have the test kits for that. So, tuman kabudlay magkuha sang bakuna sini, kaya inagaway man, no? Well, amo pagina hindi man na siya klaro, no? Is home quarantine an option or not? If hindi siya option, still ang aton hospitals are ready, no? Bango po sa Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. So, preparasyon na niya sa aton nga probinsya Bumpons in kaso gidman, no? At least subong pa niya ang pagpahanda ara na, no? Kahit mabalata Bumpons ang Negros Oriental, first ng LGU sa Pilipinas, nga nag-angkon niya sa kaugalingon, no? Nga molecular lab sang pag-pandemic kita sa COVID-19. Bumpons. Sige. Update report kikan sa Kapitulo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Reporting ikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time in punto 9 ng takna sa gabi. Naalala sa po nato na, no? So, ibang nga mabalita, ito malabutan, no? Batayan nyo sa pila ka mga news and public affairs program sa Bombo Radio Bacolod. Isa pa ka balita nga ang bata sang isa ka mayor nadakpan to sa drug operation sang San Carlos City Police Station. No? Bata ni Mayor Era, no? Sang Banwa sang Calatrava, no? Dadali mo gibla na wanang ati sempo subong sa panahon daw kwangid, no? Nang hindi ka na makahangop ka makapati sa sitwasyon. No? Why nagid ya sang pili, no? Subong ang paggamit sang droga. Sige, bes kita ka presentasyon, no? Pet sa 18 sa bulan sa Agosto tuig 2022. By the way, gali, no? Ang bugos sa persa sa Bombo Radio Bacolod, no? Nagakondol gid upod sa pagpangasubo, no? Sa pagtaliwan sa amon anay driver diri, no? Si Bombo Japsi Aujero. No?
no pinagtaliwan kahapon sila nga adlaw, no. So nagapangawian na to, no, ang kalag ni Bombo Jabsi, no, the late Bombo Jabsi Aujero, amon nga piloto, no, Drivers Patrol. Kanag-una naman iya sa pihak nga kinabuhi. Condolence gid, no, sa family Aujero Alindrisa, management and staff sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Philippines. Ini sa Bombo Pons Espino, nagpasalamat sa pabor na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga kung